Kagyari naman ang pangpagod vibes namon sa inyo sa sini nga weekend. Gusto mo mag-chill lang? Hindi ka man gusto magbiyahe layo? Gusto mo lang sang lugar nga matahom ang view, matugnaw ang uyop sang hangin, kag dapat manamit ang kape kag pagkaon. Ang ini nga cafe, 20 minutes away lang from Bacolod. Pero amo sini nga sa palibot mo, samtang naga-relax kag nagakaon. Upod ka dibuas sa tripping ni Ruming. Samtang isa ka grupo sa mga estudyante naglunsar sang donation drive agud nga matagaan sang school uniform ang mga kasubong nila nga estudyante nga hindi makasarang magbakal sang uniforme. May masobra man sa 40 ka mga financially challenged students ang nabuligan sa university-wide donation drive. Ang ilang storya sa Baganihan episode sa Sunday.